Empleyado ginareklamo sang pagbuhin sa iyang sweldo sang benepisyo nga wala man kuno nagato pa. Si John Sala nakatutok. Nagpadulong sa One Western Visayas ang isa ka anay empleyado sa isa ka Janitorial and Manpower Services Agency agud ipadangat ang iya reklamo. Suno kay alias Ray nakabutang sa iya payslip nga ginabuhinan ng iya sweldo kada bulan para sa mga benepisyo kaangay sang SSS, PhilHealth kag Pag-ibig. Apang sa mga dokumento nga iya ginpresentar halin sa mga nasambit nga opisina nga may pila ka mga bulan nga wala na bayaran ng iya kontribusyon. Ang akon nga benepisyo sa subong wala gid masudlan nalin sang October 2017 to January 2018 to December 2018 wala gyapon nunod sa subong. Makapila ka beses kuno niya gindangop sa ila opisina apang daw ginapabungol-bungolan lang ini kag ginaalegar pa sini nga ginapahog pa siya sang iya manager. Suno sa Pag-ibig wala man gid sang posting sa ila database sa mga contributions sang employer ni alias Ray. Apang kinahanglan klarohon anay sini sa kompanya bangod posible may sala lang sa datos nga posible rason kung nga wala nagsulod ang kontribusyon. So may ara kita kung kisa ang mga payments nga naga-mismatch ang mga MID kung sala ang MID niya sa ilang remittance schedule, so hindi na siya ma-post, instead ma-park na siya sa undistributed collection. Sang ginsikyar ang record sa SSS nagapakita man nga may mga bulan nga wala sang nagsulod nga kontribusyon. Suno sa SSS kinahanglan sang formal nga reklamo halin kay alias Ray para maaksyonan ini sang ila legal office. Tion mapamatud-an nga may kapaltahan mahimo nga manabat ang employer. Ginpadulungan sang news team ang Manpower Agency apang suno sa mga staff wala ang manager sa ila opisina. Suno naman sa supervisor ni alias Ray tutukan sini ang reklamo bangod sa ila records wala nagkulang ang agency sa paghatag sang benepisyo. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.